Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Philippine Standard Time, las 9:19. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Agosto 9. Welcome once again sa atong pagpalagad diri sa Kapehan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Kagato sa inyong pagpalagad, ginutulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sang blood sugar, so bisan may diabetes ka, pwede kagid sa sugar-free nga variant sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee nagabulig ni siya panubuo sa aton nga bad cholesterol, nagatilno sa aton colon na kontinae, nagaboost sa aton nga memory. Available ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore. Mga ka-aksyon, isa ka edisyon na naman sa Kapehan sa Aksyon na ato igadulo sa inyo. Sa karon nga Domingo, mangin bisita naton dire ang alkalde, narangga nga mayor sang siyudad Sambago, si Mayor Nicolas Nico Yulo. Ang bala nato nibla ang sitwasyon dira sa siyudad Sambago. Sa latest report sa records sang mga nag-positive sa COVID-19 sa probinsya, outside of Bacolod, kaya yung Bacolod, ay tanim malaki piya sa datos ng province mo. Nga siling iban natin Bacolod, aram na sa Negros Occidental. Di kay ginlain yung Bacolod. You should remember, bisan sa eleksyon, ay tagabuto, gobernador, kung itasin si Dres Bacolod, ay tagabuto sa governor, kag board members. That is why nga separate ang aton nga paghatag sang datos sa Negros Occidental kag sa siyudad sang Bacolod. Now, sa Negros Occidental, ang siyudad Sambago sa record has so far the highest number of COVID-19 cases. Nano ang sitwasyon dira sa siyudad Sambago. So we have with us, ang bala natin ini, with Mayor Nico Yulo sa siyudad Sambago. Mayor, on the line now, si Mayor Nico Yulo. Mayor, good morning and welcome sa Kapehan sa Aksyon. Yes, boy, good morning man sa imo, sa imo tagpalabati. Salamat gid sa oportunidad nga makapaalinton man ta sa mga sahintabo sa Bago City. Kahapon ara ko dira sa siyudad Sambago, amo man nang ginahambalan sang halos sa diin ko makadtuan bala. Nya baw kami di sa Bago daw kami gidi ang daw damo ang kaso sang COVID-19, no? Yes, so Ano Mayor ang latest record nato, na latest data nato dira? I think kahalin ang kahapon official data naton is 51 confirmed cases.
Pero I'd like to point out na sa 51 cases na 23 na lang naka-recover. Okay. So, ang active cases naton actually is only 27, no? With one death. So that makes it a total of 51 confirmed cases. So ining recording of 51 niyo halin pa ni sang nagligad paguro nga mga Marso pa ali pa na nga mo nga record. Hindi naman, hindi kahapon lang nang-record sa ang confirmed cases lang ha. Oo, ganun. Confirmed cases lang Alin 51 na kabilog iyan na sang na-reconcile na sa DOH Region 6 nga data. So kabilugan na ina mayor nga record, no? Kabilugan na ina sa nga record sa Siyudad Sambago. Kabilugan sa Siyudad Sambago ang confirmed cases lang. Okay. So kung magsiling kita nga 23 ang recovered, 21 ang active, pila ang active mayor? Ang active cases 27. 27 with the one death, no? Dason may isa kita ka death, COVID death. Kag sa sining records ng confirmed cases, Mayor, pila na di ang LSI, pila ang OFW, pila ang local transmission? Ang masiling ko lang 32 sina, 32 sina kabilog are LSI nga ara sa aton quarantine facilities, no? Sa Siyudad Sambago. Pag-abot nila sa sa Siyudad Sambago. Pag-abot nila sa airport o sa pagtalan man, ang aton diyang protocol is the province will administer swab sa ila, no? Kagdason dalon sila sa aton dayon nga quarantine facilities para maghulat sang resulta sang aton nga sang ilang swab, no? Okay. So sa 51 na 32 na nga nag-positive sila nga ara sa quarantine facilities naton gahulat sang ilang naghulat sila sa aton quarantine facilities, meaning why sila ka close contact with their family or with other taga-Baco. Okay. No? And the rest are ROF na tilain ang pag-treatment, no, kay OWA na iyang nag-handle sa ROF naton sa Gina-hotel na sila ya. Gina-hotel sa Bacolod na sila ya. Hotel na sila ya, correct. So, may local transmission, Mayor, with this number? Yes. May local transmission? Oo, ginakasubo naton may ara kita confirmed local case anom kabilog. No? Bali, magsiling kita local transmission, hindi ta na there is no history of travel, kag ang close contact ya with positive na COVID case nga patient, hindi man naton ma-determine. Okay. Atong kaso sang isa ka empleyado sang DPWH nga naka-close contact sa, I think sa isa ka nag-process diri sa LTO wala, nga taga Victorias. I think isa ina siya sa ginakabig naton local transmission. Yes. So ina ginakabig naton ina nga local transmission kag kay tungod nga nag-positive gid siya nga ari man lang siya di sa aton nga probinsya. No? Kag ina siya naka-infect sang iban? Oo, sa iya man mismo nga hindi na ta kasigurado gid kung siya gid ang nag-infect or base may ara kung gisabla gid natawag naton nga symptomatic dra siya base naka-contact man, no? Kay hindi kita sigurado kung dito yan nakuha sa LTO o base mismo sa DPWH nga regional office dira sa Bago City. Kay sa susubong sini ano man ang confirmed nga positive case sang empleyado sang DPWH nga region nga 4th district nga office, no? Abot mo silingon Mayor ang record sang anom ka mga local transmission sa Bago ka all comes from sa DPWH nga office? So, correct na anom na ang gin-swab nila nga kay ang ato na ya probinsyang naga-take care mo. So, ang sa anong so far
kay gin-swab na sila tanan eh. Oho. Gin-swab sila tanan kay iti para nga may balaan. Anom na daang nag-positive na, no? Ang isa lang daan mo na siya ang taga-Bago na nakagadto sa LTO. Okay. So, ang iban taga outside of Bacolod City, may Binalbagan, may Pulupandan, may La Carlota. pero kung sa record, kung taraunin mo, din siya gina-record sa Bago siya nga record? Ang taga-Bago, Bago lang. Aha. Ang taga-iba niya nga ano pa naman sila, nga nag-positive, dito man sa ila, ano? Dito man sa ila. Kung taga-diin ka, dra ka gina data ang imong COVID-19, dra ka ginabutang. Kung taga-diin ka. Oo. So meaning, ang Bago ya may arag ija nga anom nga local transmission nga kaso? Yes, so why na yalabot sa DPWH pa. Okay. May anom kita yang hindi na wala sa history of travel kag wala history of close contact. Mo nang anom. Kag they come from different barangays sa Ciudad Zambago? Yes, so they come from different barangays. That's why nga importante gitsubong ang ginatutukan naton amo ang contact tracing. Kay para nga so far ining sa anom sa ila lima na kumpleto na ng contact tracing kay jutay lang yan ang close contact nila. May isa lang ta nga ongoing yapon ang contact tracing. Okay. So ano mayroong protocol nga ginahimo dira sa Ciudad Zambago? Once ma-identify ang isa ka persona, we're talking about the local transmission cases ha. Once ma-identify siya nga positive siya, ano dayon ang protocol sinada? Kuan kagid sa iluhon kagid sa provincial facility. Okay. Kuhaon ka sa imong balay or diin ka manabi o sa Bago quarantine facility, i-intrigar kagid sa provincial quarantine facilities or isolation facilities kaya ang province. May gina-implement kita nga lockdown sa area nga naghalin ang kuan ang so far kaso? wala pa ta yan. Nakahimo ta na isa sa tipuluhan sa una kay nag-positive nga ara ni siya sa balay niya ginkwa siya kag gin-lockdown ng iya family, no? Pero parehas sinisubong ang sa lima sina ang ila lang nga close family ang amon nga gina-lockdown. Okay. Kay ang ila nga contacts are those with their immediate family lang mo. So gina-lockdown lang sila, gina-contain lang sila na sa balay. na-isolate sila. Asymptomatic man. Basta symptomatic gani, you can home quarantine. So, pro kalabanan na sila gin-swab na and turned out na negative. May isa na lang sa nga gina-contact trace nga madamo-damo jutay, amo nang medyo ginatutukan naton subong. Okay. Sige. So amo na sa subong ang kabalo kami ira mo na magani atago nato no kay ang iba naton nga mga taga-Bago nga wala na balo subong sa Bago ato na sagwa bla. Do nag-worry sila with the coming out of the records ang nagutakatan niya grabing Bago ba nag-worry sila sa Bago, but we would like to remind sa ila nga ining mga kaso damo na di ang recovered na. So kung narawin mo yung mga active cases, pila na lang ang active cases, damo na naka-recover. Yes, correct na. Almost half. Although 20 sa muna balik na no, nasa 51 cases as of yesterday, 27 lang na ang active, 23 have recovered na. Silang lagani. Pero at agon ko pag isa kundi 23 plus 27, 50 lang na, no? Pero gina-report naton nga 51. Kaya ang isa na is considered as COVID death. May patay bla, napatay. Although, para for the sake of the family, kag sa iya man nga mga kaingod, technically, COVID case siya. Pero in actuality, naka-recover na siya from COVID. No? Nag-negative na siya, except that napatay siya sa ibang balatian. Not ilain nga balatian. Pero sa protocol sa ngaton niya nga DOH,
they are still considered as COVID patients. Mhm, So okay. listed yapon as COVID death. Mhm. Acknowledge ko na lang, Mayor, mga taga-bago, di ba nga tanaw, Oo. nga pamati sa aton subong. Si Attorney Rex Okay. Celis, good Oo. morning kay Attorney Rex. Oo. Sa kay Cecilia Alvarez sa US, hari man sa nga Okay. pamati man, kay tanaw. Okay. Oo, take Oo. former employee mo na da. Correct, Si correct. Oo. Abraham Apawan, taga-bago ni Oo. mga barkada kuno sa una. Damo di sila taga-bago nga tanaw Oo. sa aton subong, sa aton sini nga pagpalayag, no? Oo. Sige, padayon kita, Mayor, no? Kahapon, Sige, ang oo. Bago City, nag-lockdown, clean close Sira. ang operation sa public market because of the decontamination, disinfection nga ginapatigayon, no? Sa siyudad sa Bago. Ano, Mayor, subong niya, Sunday, balik ang Abierto na operation? subong. No, Berto na? Oo, actually regularly man kita decontaminate sa aton public facilities. Labi na gid ang siyempre ang merkado naton kay amo nang ginadugukan sang tao naton kay essential nga establishment sina bilang balaklan sang mga pagkaon naton. So those are regular decontamination schedules. Ginpatigayon lang kagapon kay mas lawig-lawig ang decontamination naton. That's why gid siya on a Saturday afternoon. Pero parehas man na sa aton nga iban nga mga public facilities like sang City Hall, may iya man na nga schedule sang decontamination. Okay. Regular decontamination. So, That's, sa merkado, part- Mayor, anong tas ano ano na siya, kung magsiling ito regular, every Saturday na, sirado na sa kada Saturday? Usually, actually, tani, sa una, kada gabi na. Pero, na-determine man naton nga hindi magit kinahanglan nga kada gabi. Kundi nga maybe once a week, amo na ang regular yung pag-decontaminate. Okay, sige. Oo. All other health protocols, Mayor, kumusta dira sa siyudad Sambago, pagpatuman naton, are we strict on may mga executive order kita, Mayor, regarding sa wearing of face mask, Yes, social distancing, may ara kita sa Mayor? Oo, may aral kompleto kita sa aton nga executive order kag city ordinances parte sang aton nga ginatawag na new normal nga safe measures, no? Gusto ko lang pa ibaluman sa aton nga mga taga-bago nga it's only right that you are worried. That's why kinahanglan magkooperar kita. Correct. No? Sa mga standard protocols naton, sa safety protocols naton, kinahanglan na maandam kita, no? So kumpleto kita sa aton ordinansya, wala man ta nagkulang da except nga it needs the cooperation of our constituents, of our citizens, no? Correct, Mayor. Ang problema sini sang aton pandemic, amo na siling nila hindi ta makita, no? Pero ang makasulbar lang ni sang aton nga pandemic, sang virus, kita man mismo kung magasunod kita sa tanan nga safety protocols. Ang ginahambal sa aton sa mga opisyales, labi na gid sa aton nga mga health officials, patihon gid naton social distancing, ang wearing of mask while in public, kag ang constant washing sang aton kamot. Those are three safety measures nga ginapahibalo gid sa aton. No. Pero I think mayara pagid advices ang aton health officials inaiya nami na iya nga sundong gid naton. Ang ginahambal nila nga while we are in modified general community quarantine, let us act as if we are in ECQ. Correct. Ano meaning sila? Kung wala ka man lang wala ka man gid lang himuon importante sagwa sa balay mo, tinir ka na lang sa balay mo. Ang importante lang na diba sige masakit ka, kinahanglan ka palantaw sa doktor, okay na yan. Kinahanglan ka magbakal bulong, okay na iya. Kung kinahanglan ka magbakal pagkaon, okay na. Pero kung ara ka sa sagwa, wear your mask,
physical distancing gid. Amo lang gid na ang aton nga makontra sining virus. Correct. Abi mo yara mo na blang isa man ba sa nakita ko man nga nabasahan ko man balangan niya gasiling ang halos kalabanan nga unless nga may ara kita vaccine ayawan kita ni sang COVID-19 ni unless may mapagawa nga vaccine siling ko may ara man article galing ka siling nya there are places like for instance ang siguro New Zealand. Ang New Zealand nga ang away vaccine nga zero case sila. Nga zero ang case nila. Sa iban nga mga countries nga away vaccine nga naganubo ang ila kaso sa cases nila. Kay disiplina ang pinakabulong na is disiplina sa tao. Ang pagsunod naton sa minimum lagi ni actually nga health protocols naton. Disiplina. Why man sila vaccine or why man sila kaso? Mo gani. Muna gani nga gapati ko yang diri sa aton naton sa Pilipinas kuanan tagid ni malampasan tagid ni nga aton crisis. There's an ADB study on behavior ng Pilipino. Dito na pamatud-an nga hindi magid pasaway galing Pilipino. We are one of the most patient nga tao kag nagsunod while we were in ECQ. No? So muna bala nga ang iban gasiling wala man ng gisaway daw nga mahulat ka pa bisawayon. Kaya kabalo ka naman sa tanan nga safety measures kundi ara na lang na iya si imo na hindi ka malatnan, hindi ka man kalaton sa iban. Correct. Ining mga protocols like wearing of face mask. Kay diri sa Bacolod, Mayor, wearing of face mask sa curfew, damo ka kalatakpan mo. Dira sa Bago, amo man, pangdakop man sa mga muna. Sa tutuod lang sa primero nga pag-implementar naton sa aton ordinansya sa wearing of mask. Damo magid ang do hindi lang ko sigurado kung wala sila ya concern, no? But sa sige-sige naton nga kampanya nga sige wearing of face mask and social distancing sa subong nga mga panyempo. So galibot ang aton nga pulis kag sa force multiplier wala na ta may ginatanto nga ginasaway. No, okay. Mayaman. Ako bala manotice ko siguro ang imo dirang kapanawagan sa Bago siguro do na kuan naman guro bala do nagdangat gid sa pumuluyo dira kay isa ka example dira at ara ko nagapon sa Bago. Ako ni nablos nga 3 years old pa lang guro hinablos ko na nagsakay sa ako sa lakyan sinasako niya sok face mask dakpon ka kula face mask. 3 years old sila ko ni guro ang kampanya diri kay nga astang bata no nakabalo sa amo sina. Sige kabay pa kag obligasyon man sa ginikanan nga pa-insindihon nilang ila kabataan. So ang solusyon ara gid sa aton hindi lang sa inyo nga mga opisyal kundi nga sa kada isa sa aton kung gasunod lang ta parehas man sa iban manaog gining cases ta. Okay. Si Doc Meridian Cabarles ari man go upod sa aton. Good morning Doc. Ang head sa imo nga CDR mo dira sa Bago, no? Niki Panganiban, taga Bago man ni Angeli Caniel, taga Bago man, Badit Osnoa, na mayang aga man. Daw kamo di taga Bago ka mamati sa aton subong. Pasalamat kita kay special mention kay Doc Jen kay kabalo ka mo nang aton nga mga frontliners da no. Ang pagsunod naton sa protocol kagang tanan nga ginahimo naton isa na sila sa team nga grabe ginang trabaho sa ila. Kani nga ginapasalamatan tagid ang aton nga frontliners. Mayor, may ara ka sa ligad man nga executive order nga ginbawal anay ang mga bikers nga makasulod sa siyudad sa Bago? Oo. Ang ginabawalan naton ang outside bikers nga sa luwas ng Bago City kay tungod hindi na gusto naton matabo ang tabo sa Talisay kundiin ang bikers mismo sila naglatunay apat gid sila nag positive well hindi ta kabalo kung anong circumstance
But amo ning ang akon dayang panawagan is hindi pa ni simpo sang lagaw-lagaw. Nami man nga naga-exercise kamo, but sa ina nga experience kamo mismo ang nagdalanay sang virus. So I think you owe it to yourself na hindi kamo anay maggadto sa iban nga mga lugar kay basi kamo amo madala sang virus. Sa subong hindi kita kay kalabanan sang virus na dala sang LSI kay expose sila in an area nga damo sang cases, no? Pero kita di sa Negros Occidental kaya mo na ang experience ng Talisay ginbawala man nila anay ang exercise nga biking. So amo man sa Murcia. That's why nga kay hindi kami gusto nga matabo ang natabo sa Talisay. Correct. Mayor, kumusta ang mga kondra, ang mga negosyo dira? What I mean is una ko siguro sa on the parts ng negosyo, stricto man ila pagpatuman sa mga protocols dira sa ilang negosyo inang kasulod ng mga customers nila. No, stricto kita mo ginaisa sa mga ginatanaw naton nga ang aton nga mga negosyo kag mga commercial establishment nagapalo gid sang ginahambal sa aton nga national offices. Hand washing, taking of temperature, wearing of face mask, dason ginapasuno, ginalimit ang tao sa sulod sang stores para nga may social distancing. Ang iban gaulat lang anay sagwa. So amo na mga measures naton nga lipay man ko nga kooperar gid tanan nga aton nga commercial establishments sa Sudad Sambago. Pero are there small businesses dira nga nag-stop operation, nag-close, namuhin tawo? Anong epekto sa negosyo dira? Hindi naton manigar nga labi na gid ang ano panawag sila ang mga restaurants kay ang tao mismo nahadlok ban mo hindi nga tinirgid siya sa sulod sa restaurant kay base malatnan siya, no? So naghina gid ang negosyo sa restaurants gid. So some of the restaurants yan nagsiragid, no? Labi na da sa aton sa bantayan ng ang ibanda kalabanan take out na lang, no? Kung although gina-allow naton ang dine in pero half lang sang ilang kapasidad kalabanan sila chose nga hindi na lang anay mag-update. Okay. Mayor, ang ining mga LSI naton bala nga way pa yung makapulis bago bala. I think may mga record makita. I know nga ang province is nagapatigayon sini para makapauli sila. Pero ang bago nagatinguha man nga ini mga LSIs naton are stranded sa iban nga lugar nga gusto gid magpauli pero do kabudlayan pa. May ara kita sino nga aton nga focal person para sa LSIs, Mayor? Ang aton nga focal person si Ann Torres. Okay. No? Iya team. So po si Gerard Pasete. No po si Ann ginaang do head dabi naton. Nasa Bago City College? Oo, pero subong aton na siya niya aton na siya nutrition Wellness College sa nutrition na siya subong. Okay. Sorry. Sa Popcom na siya subong. Popcom. Siya ang head sa aton, Popcom. Siya nagbulos kay Miss Gaudite? Hindi. Siya nagbulos kay... The name escapes me now. Nag-retire na Nag-retire. Okay. So, anyway. Sige. Anyway, siyang in charge sa mga LSI? Pero siya ng head sa ilang na team, no? Si Mr. Gerard Pasete sa college man, amo nang ga-contact man sa mga LSIs naton. Kag we are in touch with bago nga mga LSI sa Manila, sa Cebu. Galing kay like now, we are dependent on the protocol of the province. Right now, wala ginatugtan ang Cebu.
Okay. Wa itagabaton sa Cebu. Mhm. Gabaton lang ta LSI sa halin sa Manila. Mhm. Galing MECQ man ang Manila, so naglimited ang ilang movement. Mhm. So I think sa subong sinido wala pa flights. Mhm. So kaya hindi kagihong mga aton nga mga LSI. Mhm. But naga-communicate na sila, kagkabalo sila, ginatudloan sila kung ano magpadangat man sa kung may sweeper flights, Mhm. sa mo mapalapit, may tagaan ka mo sa contact person sa province para nga madala ka mo sa sweeper flights. Okay. So, amo na nga pero may iban nga cases like mag-abri ang tabuelan, ara na sila daan, gaulat sila dra, pag-abri sa tabuelan, tabok sila dayon sa Escalante. Mhm. Aton lang sila ginatagaan mga ayuda, financial assistance para nga maka piyan man sang ilang pagtiner dito. Actually, way pa man subong ang Cebu, kay ting tabuilan, sirado man ang puerto Sira sa dogit ang tabuilan. tabuelan subong. Oo. Ay, si Kuang gali ang naging buslan, guro ni Ma'am Anda, si Yolanda? Si Yuli. Yuli Barcinilla. Correct. Siya ang buslan ni Ma'am Anda nagda sa Papco. Aran sa galida sa Papco, ma. Anyway. Good morning, Anay Mayor sa kay Chris Villanueva. Mga taga-bago na lang yung natamyaw ko. Ay, nakutamyaw si Iban Nanay nga magagawat sa aton, hindi taga-bago. Si Ana Brenda Reliquias, Alcantara Reliquias, no? Good morning, man. Kaya muna sila mga taga-bago nga gatanaw doon sa aton, no? Sige. Mayong agad sa inyo tanan Daw proud man sila kuno sa imo kuno kay what you're doing for for sa sininga pagatuban naton sa mga kaso ni nagakatabot na sa Salamat. Ang aton na mayor is we want to let the people know sa siyudad Sambago nga hindi gin magproblema, hindi magpanik, hindi magproblema, hindi magpakulba sa sining gagwa nga record nga ang bago is damo guro is bago damo kay gubra mo guro isa ang bago outside of Bacolod City, kita ang ikaduwa nga LGU sa Negros Occidental na may pinakadamo nga tawo. Kabangkalan una dason kita. So ang aton nga guro yang taga-bago mas adventurero, mas nagagwa kagapangita sang kaayuhan sa iban nga mga lugar, no? So muna guro isa ka rason nga damo man ta LSI, no? So eksakto nang imo nga hindi kita magpanik, kundi nga mamati kita pirmi sang official communication naton sundon gid ang aton nga safety protocols. Mulang gina ang aton nga kaming sining aton nga ginaatubang pandemic. Kay subong is Unified General Community Quarantine pa kita, wala ang border control naton nya, wala stricto anay. Stricto ang border controls naton nya is being taken care of by the province. Amo na nga ako nga gapasalamat kita nga may probinsya kita kay do panglantaw ko na do ginakayugan kita bala nga while nagaulan amak mo may nagasalo sang aton LSI o ROF nga mag-abot hindi anay pagpasudlon sa aton LGU kundi nga i-swab gid anay kag amo lang pagsugat naton. Okay, sige. Wala na mayor ang incident management team mo dira kuno. Good morning gid sa imo kuno. Ari sila gatalanaw di sila sa imo. Amo ni sang IMT mo ng incident management team? Yes. Amo na sila nga aton daily nga naga everyday naton gina situate nila nga tanan naton ordinances and executive orders in relation to our fight against COVID-19. Amo na silang matag-adlaw nga naga-implement, no? So mayong aga man sa aton nga mga IMT kag sa IMT members, we have incident managers. Ang head sila si Doc Mayugas ang City Health naton. Okay. Dason ang kaupo dia ang incident commander sa aton nga
chief of police kag ang aton nga fire chief. Mhm. So Okay. under them damo na nga mga sectors kag mga task forces nga nagabulig sila. Ati, sige. Mayor, good morning lang. Nagali kay Mike Hinolan Carvillado. Bro, good morning man sa imo. Kay Suset Lumeda, may agaman, no? Mayor, medyo lang alam kita sa atong nga panahon. We know nga ti Sunday subong family day mo man. Salamat gid sa imo time nga ginhatag sa aton. Siguro, Okay, anytime. lastly, siguro, Mayor, ang imo liwat nga panumdom, mensahe, sa aton nga mapumuluyo sa siyudad Sambago. Hindi lang siya nga aras mong sa Tagabago, ha? Kundi nga ng sagwa, ato sagwa. Kaya mo lang na mas nagawuri pagid mo. O magani. Well, sa liwat mayong aga sa inyo nga tanan kag okay lang gid na nga magwori kamo kag kita ara man ang aton nga hotline para sa inyong mga pamangkot na masabat dayon naton. But i-reiterate ko lang liwat nga ang makabulig gid para sa aton kag ang aton lang gid nga panaming sining aton nga ginatubang nga pandemic kita man mismo. Ang kooperasyon naton mas kinahanglan naton subong kay ang kung gakooperar lang ang kada isa nang malikawan naton ang paglaknag sining aton nga virus, no? So again, we reiterate ang safety measures, ilabi na gid ang wearing of mask while in public, ang washing of hands constantly, kag ang physical distancing kung ara ka sa publiko. But again, most of all, ibalik ko ang advice pagid sa doktor na kung wala man lang ka-importante nga himuon sa sagwa sang imo panimalay, tiner ka na lang sa imo nga balay. Kay amo ginang surest way nga hindi maglapta ang aton virus. So, ako ang inyo official sa Bago, hindi lang ako, kundi pati tanan nga officials, labi na dang Vice Mayor kag aton sanggunian, handa gid nga magbulig sa tanan nga taga Bago para nga masugpo naton ining aton nga ginatubang, no? We just want your cooperation. Sige. So Mayor, salamat gid and God bless. Okay. God bless you too. Sige. Mga ka-aksyon, si Mayor Nico Yulo sa siyudad sang Bago. Ang atong sining kapihan sa aksyon sa liwat na dulo sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa Good morning, Anay, sa akon pakaisa kay Captain Leopoldo Duran Jr. No? Good morning, Tol. Good morning. Kag sa tanan naton diri nga mga Facebook followers, mga agaman sa inyo tanan. Salamat sa inyo pagpunsaton, ilabi na. Good morning sa mga taga siyudad sang Bago. Kita liwat sa masunod nga Domingo diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon